Kag sa number 1, 13 anyos nga dalagita nga missing na sapwan nga patay sa Kanduni. Ginpay dalom sa autopsy subong nga Martes sang Provincial Forensic Unit ang bangkay sa 13 anyos nga bata nga babayi nga nasapwan nga patay sa katubuhan sa sitio Lawagon, Barangay Poblacion West sa Banwas, Kanduni, Lunes ng gabi. Sunod sa ilo isang biktima, ginsugo niya nga magbakal sang ay sa Tiangge sa ilang nga lugar sa puro pag-ulinganan, Barangay Haba ang iyang nga bata Domingo sang gabi. Wala makapauli ang bata kag naghaom-haom ang iloy nga nagupod siya sa iya mga abyan. Gintinguhaan man nila nga pangitao ng bata apang wala gid sang may nakuha nga impormasyon ang iya mga himata. Lunes ang gabi isang may mga menor de edad sa Barangay Haba nga nakakita sa lawas ng biktima sa sulod sang katubuhan. May pilas sa ulo ang biktima. Ginsiling ni Police Captain Lionel Adolacion, hepe sang Kanduni PNP, padayon pang pagpangita sang ebidensya, CCTV, kag mga saksi. Ginahulat pa man sang kapulisan ang resulta sang autopsy agud mahibaluan ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Wala tayong recover doon kahit ginamit man lang sa pagpatay sa bata. Wala doon sa area. Posible na dinala lang ang bangkay doon sa area nang matay na. Oo. Sa ibang lugar, sir, ginawa yung krimen. Tapos, Yes, ma'am. Posible, ma'am. we are looking into how many angles, sir? Actually, ma'am, isang tinitingnan natin, ma'am, posible may galit sa pamilya o revenge. Isa yun, ma'am. Marami tayong gulungan tinitingnan, ma'am, o